Kapon nato na Police Major Elmer Bunilyang, hepe sang Police Station 1. Major, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Marlon, may gabi no, pagsubungan sa ating ating palamati nga nagamati subong to online kag sa EM station sang Urgogan sang Action Radio may gabi sa atong tanan. Yes, salamat kid sir. Ginbalikan ko ni sir ang kaso balaangon sa pagpatay sa duwa ka mga lalaki nagligad dara sa Maydalan sang Aranata. Kay sa nasyonal sir nga balita ang PNP may cross-matching man sila ginhimo sa mga basiyo sang bala nga na-recover sa krimento bala nga pagpatay sa mag-live-in sa sulod sang bus didto ni sa may Nueva Ecija. Ang resulta, ang armas, ang ginusar, gingamit man gali sa tatlo pagid ka mga krimen. Ari sir, nadubduban ko nga sa kaso man nga pagpatay sa duwa ka mga lalaki diri sa Bacolod. Kamo sa Station 1, may cross-matching man nga ginpatigayon. Sir Budilya, may resulta na ni. Well, actually, dahil sa Manila, medyo madasadisig ng resulta, no? Kaya doon nagawa na to ang resulta previous day sa ilang cross-matching. Yung problema diri sa aton sa syudad sa Bacolod, kay labi na gining mga cross-matching, no? Sa ballistic examination. Ina-forward na natin ang requested to sa crime laboratory. Then ang crime laboratory man mismo ang ma-submit sa requested to sa Kamkrami. So medyo madugay ni siya, sir. So waiting din sa result kay aging compare ta no ang mga shooting incident nga nagkalnabo diri sa siyudad sa Bacolod sa different station bala. Kay base ini mga shooting incident nga nagtranspire hindi lamang diri sa siyudad sa Bacolod no, base dito sa outside Bacolod sa province. Kasi may mga resemblance o kung kapareho lang pagwa na sa resulta di sa Lansing Group sang ballistic examination. Iti ang tanan nga mga armas may identity na siya nga way balaga pareho, so pareho sang fingerprint. So kung pananglitan nga nag-match ang ballistic examination during the cross-matching kag may arang nga suspitado no nga nakilala sa different station kag sa outside butslingon sina ang perpetrator nga naghimo diri sa Galan Aranita is the same person nga naghimo dito sa other station, sir. Okay. So, why taman gid pangunahan na resulta but butan tabi once nga mag-match ina sir. Ano ka dako sa mabulig sini sa inyo sa investigation? Well, actually, kung nag-match na siya karon ang resulta, pag na-identify no, ang suspitsado, hindi lamang diri sa siyudad sa Bacolod, granting dito sa province ng Negros Occidental or outside, putilingon, maging himo tani siyang scientific evidence no, prior for filing a case. Okay. But kung balikan ta sir, di ba may ara ka man nakuha ban nga recorded no sa CCTV? Balikan ta sir, ano paglantaw nyo man? Gun for hire? Professional killer? Nagimo sang krimento nga pagpatay sa duwa ka mga lalaki? Hindi tagid abi na masama kuno mamuno kung professional o kung gun for hire. Gali kay makita naton nga sa CCTV daw tatlo ka CCTV footages ning nakita naton no previous incident. Hindi pa kita diri ang hipe in case conference sa mga investigador tas asa subong why ni na-identify. So nakita naton dito nga ang hagyo blasang lawas sang perpetrator o kunang suspitsado kag ang mode of shooting so daw pareho. That is why nga nagkadto kita sa cross-matching through scientific methods kay base magpalareho bala ni siya. So butsilingon ang naghimo sa isang krimen is the same person. So isa pa ginanato nabi ka basihan although nga daw wala ni daw pulso lang bala. Yes. Kaya usually kung may mga dagko nga mga apprehension ng aton kapulisan daw may ara dayon nga nagakalnabo subong sina. So although nga daw ay pagitman sa basihan, puti, careful kita termi nga kung may mga dagkong apprehension. Yes. Daw may ara siya dahil nakalnabo. So that's why ang atong set director, every time yung mga dagkong apprehension during the operation ng atong kapulisan,
gina-emphasize na niya sa aton sa tanan nga mga hipi nga ang mga lugar nga kung sa diin may ara usual nga kanabo amo na nga aton nga focus ang aton nga police visibility kag ang intel driven operation. Kung balikan ta, Sir Bonilla, ang iban pa nga mga kaso sang pagtiro nga nagluntad sa area sa Station 1, kamusta ang cooperation sang pamilya sa mga biktima, sir? Kag cooperation sang publiko sa inyo sa investigation, may ara man nagakadto dira sa inyo para maghatag sang information, Sir Bonilla? Well, actually, ini may witness sa tani sining yung shooting. Galing kiti, white ang suspect nga makita. Pagid na, no? So, kung tani, kung may mga witnesses ba na, na nakakita, kasi gin-exert naman natin ang tanan-tanan nga effort natin, subong nag-course kita into scientific method, nga tani makabulig. Kasi amo ni pagida nga ton bala nga panawagan, pamagi di sa aton nagwagan sa Action Radio. Base mi ara bala nga witnesses niya bala nakakilala. Ako nagapatigid kung may nakakilala galigay kung kisa may ara bala kahadlok. So paano ta nakaroon masulbar ang krimen kung pagi sa aton kahadlok? Base pinakadlaw bala sa aton nga pagbalibad, pagpanago, base membro man pala sa aton panimalay ang maging biktima. So that's why gina-emphasize na nato, no, nga every time nga mag-investigate kita, na kung may makakita, buli kita sa aton kapulisan. Kasi ang pagsulbar sa krimen hindi lamang nakasandig sa aton kapulisan, bagay nga ang komunidad nga nakakita sa lugar dapat ma-participate para matagaan naton sa hustisya ang krimen naghahanabo sa aton nga lugar. Yes. Anyway, Police Major Elmer Bonilla, sir, kabay pa nga atagan kasulbaran niya. Ining krimen nga pagpatay sa ning duha ka malalaki, di kag iban pagay nga mga krimen, no? Nga nagluntad sa imo sa ning area. Sir Bonilla, sir, salamat gid, sir. Yes, sir, salamat, no. Kabay pa sa sinisaton waragwagan, no. May matandog kitang persona nga possible witness nga magwa, no, kabulig sa aton nga investigasyon para masulbarin natin ang tanang mga insidente nga nabo sa siyudad sa Bacolod. Salamat, sir, mayong gabi. Yes, sir, madamong salamat kay mayong gabi. Action! Firing line! Ang